Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today's August 14, 2025, Huwebes nga adlaw. BSKE law matake effect pagkatapos ang 15 ka adlaw. Tanan nga kalamay sa masunod nga crop year i-classify bilang domestic sugar na. Tatlo ka mga rugby boys sa downtown area sa Bacolod nga ginreklamo sa isa ka Iloy na rescue. Auto wasak matapos mabunggo sa pader. Kag sa good vibes, pinakaunang nuclear medicine unit sa Negros Island region ipatukod sa Bacolod City. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala na sang bagyo. Pero ang hangin nga habagat, padayon nga magadala sang ulan sa Pilipinas, pati na diri sa isla sang Negros. Kahapon nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Gorio. Wala na inising direkta nga epekto sa Pilipinas sa karon. Sa subong, wala naman sang LPA o kun bagyo sa PAR, pero ang southwest monsoon o kanang hangin nga habagat ang nagaapekto sa Pilipinas. Ang Visayas, lakip na ang Negros Island region, ang apektado sang hangin nga habagat. Magadala inisang ulan, ilabi na sa hapon, kag kun gabi, paros na lamang ka-eksperyensya naton subong nga mga inoras. May posibilidad man sa pagbaha ag landslide kung magsige-sige bunok ang ulan. Sa number 9, mga pulis sa Negros Occidental ginpaydalom sa stress debriefing. Hindi balikawan sa obra sa kapulisan nga sila mag-atubang sa stressful kag traumatic nga mga insidente samtang naga-duty sa ilatag sa mga area of responsibility. Gani kay na, nagpatigayon ng Police Regional Office Negros Island Region sang debriefing session sa 18 ka mga personnel. Na-assign ang mga police officers sa police station sang Cadiz, Kabangkalan, San Carlos, Binalbagan, Candoni, Kawayan, Don Salvador Benedicto, Hinigaran, Ilog kag Toboso. Sinigid lang sila ang naka-eksperyensya sa makabig nga stressful kag traumatic nga mga experience samtang nagapatigayon sa police operations o kung na-expose sa mga high-risk kag emotionally demanding nga mga sitwasyon. Sunod sa kay Police Major Junette Caniete, ang Regional Head sa Medical and Dental Unit 6, isa ka paagi ang debriefing agud buligan ang mga individual nga maproseso kag makakope sa mga traumatic ag stressful events. Makabulig ang stress debriefing suno kay Caniete para ma-manage sang kapulisan ang emotional demands sa ilang nga obra, ma-improve ang ilang mental health kag well-being agud magmaayo ang ilang performance. Exposed ang mga pulis sa mga distressing events kaangay sang violent encounters nga nagatugas ang acute stress, emotional fatigue o trauma. Gani suno kay Caniete, kung wala sang early psychological intervention, posible nga mag-develop ini sa mas seryoso nga mental health condition, parehos na lamang sang post-traumatic stress disorder o PTSD, anxiety disorders, kag depresyon. Sa number 8, top 5 kag top 7 nga most wanted sa Negros Occidental, arestado. Nadakpan sa kapulisan sa Negros Occidental ang duha ka mga ginakabig most wanted persons Miyerkules nga adlaw. Na-track sa mga intelligence units ang top 5 kag top 7 most wanted persons sa bilog nga Negros Island region. Ginaresto ang top 5 most wanted nga si alias Mac Jonel, 30 anyos, residente sang Ilog sa kaso nga 8 counts of qualified rape. Sa report sa Police Regional Office Negros Island Region, ginaligar ginimuslan sang akusadong iya mga hinablos nga nagaedad 7, 8 kag 9 ka tuig. Wala sang piyansa ang warrant of arrest sang akusado. Sampang, ginakupan ang top 7 nga most wanted naging kilala kay alias Gregorio, 44 anyos, sang Banwa sang Pontevedra. Wanted naman ang suspect para sa service of sentence sa kaso may angot sa illegal nga droga. Dugang pa, may duha pagid ka mga wanted nga persona sa city kag municipal level nga na-account sang otoridad sa syudad sang Sagay kag Pulupandan. Ang isa may kaso nga illegal drugs samtang ang isa naman may ginmolest siya nga minor de edad nga tupad balay.
Sa number 7, lalaki nga nasapuan sa kahapon nga adlaw nga patay na sa barangay Mandalagan, may mga kaso nga ginatubang sa La Carlota City, Bago City kag Bacolod City. Pinagi sa tattoo sa ngalan sang iyang live-in partner sang una, nakilala ang patay nga nasapuan sa Purok Villa Lucasan sa barangay Mandalagan sa Bacolod kahapon sang kaagahon. Siya si Jose June Codico sang Purok Pine Tree sa barangay Bata sa Bacolod. Sunod sa kay Police Colonel Juresti Cronica, ang BCPO Director, base sa record dato kay nila nga kadamo sang kaso nga ginapangatubang ang biktima. May 2 counts of murder sa La Carlota City, frustrated murder, kaso angot sa illegal nga droga kag theft sa Bacolod, kag frustrated murder pagid sa Bago City. Sunod sa PNP, bangod sini, ginalantaw nila nga posible illegal nga droga o kung pagtimalo sa motibo sa pagpatay sa iya. May 4 sa tanan ka mga gunshot wounds sa ulo. Napalibutan sang duct tape ang iyang mga mata sang masapuan mga lasis sang aga sang kahapon. Paray ng investigasyon sang PNP para makilala ang sa likod sa pagpatay sa iya. Sa number 6, isa ka auto nga ginaligar madasig ang dalagan, wasak matapos mabunggo sa pader. Nagkalakakas ang makina kag iban pa nga mga parte sang sining auto matapos makabunggo sa pader sa igad sang National Highway sakop sang crossing Tugis, Banwa sang Pontevedra kay nasang aga. Base sa traffic investigation sang PNP, madasig ang pagpadalagan sang 25 anyos ka driver sang itom nga auto. Bangod may sugata, siya ang nakalikaw kag nakabunggo sa pader. Bisan total wreck ang salakyan, maswerte kag minor injuries lamang ang naangkon sang driver. Padulong sa sur nga bahin sang highway ang among auto. Gisiling naman ni Captain Daryl Kuhutan, ang hepe sang Pontevedra PNP. Gintala sa ospital ang driver kag sa karon nakapauli na. Magluwas sa auto, nawasak man ang pader sang isa ka balay sa mga lugar. Sunod sa mga pumuruyo, maswerte nga wala sang tawo sa igad sang dalan kag bag-o lang gid nakalumbos ang tricycle nga may sakay pa nga mga estudyante. Ang dalan sa crossing Tugis ang nagakurbada kag may 4 ka mga lanes. Sa number 5, 3 ka mga rugby boys sa may downtown sa may Bacolod City ang ginpang rescue. Ginaligar sa tagreklamo nga ang among mga kabataan nagapakalimos nga may bit-bit nga kutsilyo. Yaring report. Ini ang video nga kuha sa isa ka minor de edad samtang nagakaon sa sulod sang isa ka fast food chain sa tabok sa Bacolod City Public Plaza. Ang ilo isang bata ang nag-upload sang video sa social media nga nagsiling nga antes magsulod sa kalan-an nakita sang iya nga bata nga nagasimot sang solvent ang kabataan. Samtang nagakaon, ginasabad sila sang kabataan kag nag-aligarang iloy nga ang isa sa ila may bit-bit nga kutsilyo. Sa kakulba, ginsugat sang amay ang iya bata pati ng mga kaupdanan sini kag ginpangdulong pauli. Nakalapot sa igtalupangod ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang video. Iya galingon niya gintagaan sang instructions ang PNP kag DSSD nga pangitaon ang kabataan para hindi magsigitiner sa sini nga area sang plaza. Kasi puro mga minors. Yes. So we have to follow the procedure. So ang DSSD is on top of these things kung ano ang dapat nga himuon kasi may lay kita nga pag-sundo. Basta talaga himo sa tikang without the supervision kag implementation sa DSSD. Kaina, na-rescue yung 3 ka mga bata nga lalaki. Ginpakaon kag ginsuksukan sang tsinelas antes gindala sa pasilidad sa gobyerno para sa mga minor de edad. Luyag sang alkalde nga manginsigi-sigi na ini kag hindi lang isa ka bes nga matabo. Luyag naman nga wala sa may nagalayaw nga mga kabataan nga nagasimot sang solvent nga naga-standby sa dalanon. But ang ato niya commitment the part of the city kasi we know nga damo concerns ang mga ginikanan na panimbulo about this. So I told them some aspect lang of consistency. No? Kasi kaginahimo naman nila ni Correct. may mga reports kung sila pinapadala ang DSSD sa aton. So nga po naman sila discussion ko na was kung anong mga areas of concern na makabulig pagit ang syudad para hindi takitamad ka pag ang implementation sa program sa gobyerno na magpatalo.
Dugang pasang alkalde, obligasyon sang ginikanan nga tatapon ang ilang kabataan kag hindi pagpabayaan. Nagapasalamat man siya sa Iloy nga nagpost sa social media sa natabo kay para sa alkalde. Ang ini nga klase sa problema malubad lang kung nagabinuligay ang komunidad, ang gobyerno, pati na ang mga ginikanan. Sa number 4, nakapauli na subong adlaw ang 61 ka mga internally displaced persons sa La Carlota City kasunod sa pagpanaog sa Alert Level 2 sa Bulkan Canlaon. Waluman kabulan nga nagtiner sa mga evacuation center ang 61 ka mga pamilya o kung 225 ka mga individual matapos gini-evacuate sang maglupok ang Canlaon kag pagsaka sa Alert Level 3 sa Bulkan. Sila ang magapauli sa sitio Gintubdan, Barangay Araal. Suno sa kay Mayor Jose Luis Halandoni, ginatagan sang GI sheets ang tagsa ka pamilya. May 1,800 pesos man nga cash assistance sa ila. Samtang ang 22 ka mga pamilya o kung 81 ka mga individual nga IDP sa Bago City, magapauli naman sa Sabado. Suno kay Dr. Mary Jean Ortizos, ang City Disaster Risk Reduction Management Officer sang Bago, magapatuman sila sang bayanihan sa Sabado mismo. Agud to makaayo ang mga balay sang IDP nga nagkalaguba. Atagan man sila sang napintahan nga GI sheets para atop kag 10,000 pesos nga cash. Samtang ang may mga payag sang kapag-on nga nagserbi nga restaurant sa mga IDP ang magapabilin kag iga-maintain sang CDRRMO. Sarang naman iniliwat magamit kung mag-abot ang tion nga kinahanglan ini suno sa kay Ortizo. Sa number 3, ginanunsyo sang SRA nga kutob sa mga kalamay nga i-produce sa banason nga crop year ang i-classify bilang B o kung domestic sugar. Inang gin-announce ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona sa 71st PhilSUTEC Convention sa Cebu sang Miyerkules. Sa tradisyon, ang SRA ang naga-declare sang sugar classification sa tion nga ang administrator nagahatag sang iyang industry update sa industry stakeholders nga naga-attend sang annual convention. Ginannounce man ni Azcona nga opisyal nga magasugod ang milling season sa October 1 o kung ang Lunes nga pinakamalapit sa among petsa kasunod sang 3-year transition period agud tumabalik ini sa last quarter sang tuig. Ugaling kay October 1 Miyerkules, nahimo nga ang deklarasyon sang abri galing mangin September 29. Sa iyang report, ginsiling ni Azcona nga as of July 27, ang total raw sugar nga na-produce nagdangat sa 2.084 million metric tons. Halos 26 million o kung 26 million ka metric tons ang tubo ang nagaling gikan sa 405,000 ka hectares kung sa diin 392,000 diri ang gintanom para sa sugar kag ang 13,000 naman para sa bioethanol. Gintayo man ni Azcona ang Mindanao farmers bilang baganihan sang sugar industry sining katuig. Gina-attribute ang pinakadako nga growth production sa mga miyembro sang bago na porma nga Sugar Federation nga ginapamunuan sa presidente sini nga si Anay Congressman Manuel Zubiri. Sa number 2, Bacolod City Mayor Greg Gasataya nagapangabay sa mga barangay officials nga magpadayon lang sa pagserbisyo sa pihak sa pag-postpone sa barangay elections. Nagapabor si Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga i-extend ang termino sa barangay officials. Sunod sa iya, sang siya ang kongresista pa. Kabahin siya sa kongresuman o kung kabahin siya sa mga kongresista nga nagbalay sa siningalay nga nagahimo sa termino sa barangay officials nga 4 ka tuig. Sa kahapon, tigayon nga napirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang layi nga naga-extend sa termino sa barangay officials kag pag-postpone sa barangay kag SK elections sa banason nga tuig. Pangabay sang alkalde kuntani magapadayon sa gihapon sa pagpangalagad ang mga opisyal sang barangay. The decision of the President na pirmahan and approving that bill which is now in law, ang ako lang yati pangabay sa atong tanan-tanan ng mga elected barangay officials na we hope that the intensity of serving the people will continue despite wala sa forthcoming barangay and SK elections. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 15 dias matapos ang announcement sang pagpostpone sa barangay kag SK elections, maga-take effect naman ang pagpalawig sang termino sa mga barangay officials.
Kahapon lamang ginagdaan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang RA 12232. Gisiling ni Commission on Elections, Negros Island Region Director Lionel Marco Castellano, nabisan pa na aprubahan na ang layi nga nagapospon sa BSKE para yung sa gihapon ng ilang preparasyon para sa piniliay bangod ginapaabot nila ang posibleng nga pag-file sa petition sa Korte Suprema nga naga-question sa constitutionality sa among nga layi. Tigayon man lamang maka-file sa opposition diri kung maglapas naman ang 15 diyas humalin sa publication sa Official Gazette o kung newspaper of general circulation ang among nga layi. Kag kung may mag-file gid man sang opposition, wala tun pagin ang mga desisyon sa Korte Suprema. Sa karon, natala na ang ERB hearing sa August 26 para sa pag-approve o kung disapprove sa mga nag-apply sa voter registration nga kung nga patigayon sa tung August 1 to 10. Parayon man ang procurement sa mga kinahanglanon sa COMELEC para sa BSKE para wala anay sang awarding nga matabo suno sa kay Castellano bangod nagadepende man ang tanan sa mangin sitwasyon. Sabi ng chairman namin, we would continue with the preparations kasi ina-anticipate namin na may mag-file ng petition doon sa Supreme Court questioning the constitutionality of the law. So, after ma-publish yung batas sa Official Gazette, maging immediately effective yun. Saka pala mag-trigger yung mag-file, no? Alam naman natin yung si Atty. Macalintal, dati na nagsabi na he would question its constitutionality. So, kaya nga ang COMELEC nagpa-register from August 1 to 10. Kasi po kung sakasakali na the Supreme Court would issue a TRO or declare the law unconstitutional, we have to conduct an election come December. Kag sa Good Vibes, pinakauna nga nuclear medical unit ang ipatukod sa Negros Island Region diri sa Bacolod City. Hindi na kinahanglan magkadto sa iban nga mga lugar para maka-avail sang nuclear medical services kay ari na ini sa Bacolod. Yaring report. Ginpatigayon ang groundbreaking ceremony kay nasang aga para sa pagtukod sa pinakauna nga nuclear medicine facility sa Negros Island Region nga target mahuman sa June 2026. Ang Nuclear Medicine Unit ang isa ka specialized department nga nagagamit sang radioactive substances para sa diagnostic imaging kag pagbulong sa nagkalain-lain nga mga balatian. Importante ini para mas maintindihan ang function sang organ kag tissue sa cellular level. Sunod sa kay Dr. Kenji Ip, ang nuclear medicine consultant sa Riverside Medical Center, sarang sinima-detect ang bara sa heart, kidney function, kag pwede man magamit sa pagbulong sang thyroid, prostate, kag madamo pa. Kung areas na may barado sa puso o may ischemia sa puso, pwede din kidney functions, lymph nodes na possible na may metastasis, or kung nagsaswell pa amo, kung may lymph obstruction, pwede din namin siya ma-diagnose. Marami siyang uses actually from most major organ systems. Meron tayong purpose dyan. Ginagamit man ini sa pag-manage sang cancer. Sa Riverside, natukod man ang pinakaunang nga cancer care center 7 years ago. Kag subong, sa tupad sini, ipatukod ang Nuclear Medicine Unit, ang pinakauna man sa NIR. Sunod sa kay Dr. Paulo Sugono, ang Medical Director ng Riverside Cancer Center, pinagi naman sa radioactive material nga isulod sa lawas ang tawo, sarang maguba ang mga cancer cells. It is a specific form of medicine where there is radioactive material. Oo, ang material is infused or administered to the body, and at the same time, it will exert effect. Ang effect, it can either damage cancer cells, damage abnormal things in the body, or home in on specific sites so that we can localize these sites. Amo na siya ang imaging, the imaging or diagnostic component. Sa patag sa medisina, nagamoderno ang pamaagi sa pagbulong. Gani nagaupod man ang Riverside diri. Sunod sa kay Genesis Goldie Gulingan, ang presidente kag CEO sa Riverside, halin sa General Service Hospital, luyag nila nga himuon ini bilang isa ka multi-specialty hospital. Kalabanan abi sa mga ospital sa isla sa Negros, general care ang ginatanyag. Luyag nila nga kung ang mga pasyente nagakinahanglan sang specialization sa heart, kidney o kung cancer, ari na initanan diri lang sa Negros.
Riverside sees it necessary that for our service to be more meaningful, instead of just expanding the hospital in its 4 basic major services, we rather invest into specialty care. Isa man sa kabudlayan sa mga pasyente ang mong kamahal sa pagpabulong sa mga private hospital. Gani ini man ang rason kung nga may partnership ang Riverside sa mga public hospital. Ang mga benepisyo abi nga makuha sa gobyerno nagka-cater lang sa public hospital, pero ang iban nga public hospitals ang hindi pa kumpleto sa pasilidad. Ang duha na ka-ospital ang nagasugilanon para ang pasyente ang hindi na magproblema. Sunod sa kay Neil Ganchero, ang Cancer Center Manager sa Riverside, magluwas ini. Nag-partner man sila sa mga non-government organizations para mabuligan ang isa ka cancer patient pangita sang organisasyon nga makabulig sa iya. So that is called the private-public partnerships. So for public, our recent partnership that is really very successful is through our MOA with Corazon Luxin Cancer Assistance Fund. So all the referrals coming in from Corazon Luxin are being financed by that Cancer Assistance Fund. So in short, they are not paying us. The patients does not pay directly or does not pay out of their pocket. Okay? So that's only one. We also have partnered with non-government organization. Kung sa tuanay daw katapusan na sang kalibutan kung may seryoso nga balatian pareho sang cancer, subong may ara sang paglaom. Inisunod sa kay Dr. Maria Antonia Hensoli, ang Vice President Chief Medical Officer sa Riverside. Kung sang una surgery lang ginahimo sa mga cancer patients, subong may chemotherapy, may radiation na. Ang mas maayo pagid kuno kaya mga doktor nila consultants man sa public hospital. Gani mapangitaan pamaagi nga mapadayon ang treatment sa mga pasyente halin sa public hospital pakadto sa Riverside. Treatment. Once we started the radiation therapy here at our cancer center, a lot of the patients really were given proper treatment. A lot of them really had cures for them and controls of their cancer. Now, a good thing that's happening is a lot of our consultants at Riverside are also consultants at Corazon Luxin. So, our exchange of services is not only because of the funds of Corazon Luxin. Our doctors are also there. And the continuity of treatment is maintained. Dugang pa sang management sa ospital, padayon sila sa pag-improve sa ilang facilities kag pagserbisyo. Initanan para mapahapos ang pagpabulong sa mga negrense nga hindi na kinahanglan pa magkadto sa iban nga lugar kay ang dekalidad nga serbisyo ang ginatanyag na diri sa Negros. Thank you sa aton nga live viewer kag nag-send sang 99 star si Hensley Cecil Alguna, si Sir Nane Grande mayong hapon, si Jubeyap Janela. God bless Choy Roming Subado and Digicast Negros mayong hapon sa tanan. Si Maricon Gamboa Hayashi, good evening Digicast from Japan. Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros, God bless everyone watching from Silay City. Si Romel Mahilog Galio, mayong hapon Digicast Negros watching in Rianas Eatery sa Barangay Bata. Si Mir Nagarido Clavel, good PM Digicast NIR watching from Payao, Binalbagan. Si JQ Lapore, mayong hapon Digicast, labi na si Emo Roming watching from New Zealand. Halong kamuda, grabe naman ang ulan. Yes, kainulan ni Subong. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Sir Roming Subaldo. Si Hensley Cecil Alguna, good afternoon Digicast Negros NIR Sir Roming. Kag si Mama, si Mira Flores Jade Greenheart ko no. Kagamoyad tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong gabi.